Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 5 na bulan sang Oktubre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson ginpamunuan ang paghatag sang 1.1 milyones nga insurance benefits. Congressman Gasataya ulato nagpa-file si OC sang iban pa nga kandidato angot sa mangin deklarasyon nga mangin neutral sa tangan. Street level individual dakop sa buy-bust operation sa siyudad sang Escalante. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahayag ni PNP Chief General Guillermo Lorenzo Ilizar nga pag-aumpisa na ang pag-isip sang tanan nga mga hipis sang kapulsan nga na-assign sa mga lugar nga ang ilahimata ang magapapili sa Mayo 20 o kon Mayo 2022 nga eleksyon. Suno kay Ilizar, ini ang tikang sang liderato sang PNP para proteksyonan ang organisasyon sa partisan politics. Dugang pa ni Ilizar, tuyo sang sininga tikang nga i-reassign ang mga kapulisan sa lugar sagwa sang ila syudad, banwa o kon probinsya kon ang ilahimata ang
magapapili sa eleksyon. Suno kay Ilizar, may mga reklamo kag report sadto nga nabato ng ahensya nga may pila ka mga kapulisan nga aktibo nagakampanya sa ilhimata kag nagapatunga. Suno sa PNP chief kalabanan sa mga aligasyon ang hindi matuod kag ini ang mga insidente nagapakita lamang nga ang police officer ang subject man sa harassment kag biktima sang sala nga aligasyon. Kung sa bagay, gusto man, hindi malipod nga dapat kung may ara ka paryente nga nagapapili pananglitan sa isa ka banwa kag isa ka syudad, dapat temporaryo i-reassign lang anay. Para wala konflikto Para lang wala sang kung ano nga isyu nga magtuhaw nga ang hipis sang kapulisan nagakampanya kay iya paryente ang isa ka kandidato. Para nga wala na lang gamo kag wala isyu, husto na. Dapat i-reassign anay temporaryo samtang may eleksyon. Ibalik lang ugaling sa iya palang nakuan pagkatapos ang piniliay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na morning na sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Mabagyuhon ang panahon. Kamusta ang syudad sang Bacolod? Ang aton patrol, bisan matulutugnaw ang panahon padayon, nagalagulad sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Idulong sa aton ang sitwasyon sang mga dalanon sang syudad sang Bacolod sa tion sang mabagyuhon nga panahon. Balita sa patrol. Aber, Martes Subong, ti ang nagaman sa patrol sigurado, gwapa ini siya, amo ang aga pa nagbugtaw, tuyo paguro, pero sige basta serbisyo gid. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred! Dagsatara naton nga mga ka-action. Happy Tuesday sa aton siningatanan. Happy Tuesday, kamusta ka mo? Kamusta ayhan silani? Silani. Kaya kagabi, Action Fred, kasako sang padalaman sang PDIMT sang mga update angot sa lakat sang panahon. Tigin butang to kagabi ng probinsya sang Negros Occidental daan Action Fred. May ara isang signal no TCWS number 1 bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kag may mga kilala kita to Action Fred, mga pamilya tagid dito sa Kapit halin ni gali sang Domingo sang gabi nagainulan pero sila wala gid ako Action Fred nagauntat. Di man pila ka mga kuana mga lugar nga gid pang baha na Action Fred. Ito dito gid nag-agi sila daan going sa Panay Island gid. Ang ang pinaka-latest to kagabi daan asang iya ka pag-asa man makakuha nila sa coastal sang San Joaquin, Iloilo. Mayo na lang siya sa kido 45 kilometers per hour lang yan dala niya nga hangin kapag madlok niya naganambot sa 55 kilometers per hour. Kabay pa hindi ni Action Fred mo bulubas ko. Pero doon swertihan, militer niya ang Bacolod, Action Fred, no? Bangod, nga hindi kita yan makabatsag sang grabe, niya nga mabaskog na ulan, subong gani, katawhay lang, makanay-ganay isang panahon, kasalag sa kalangitan, pero makita mo gid nga magalom. Lauma na ton, nga sa sininga adlaw, hindi niya matapos, nga wala sa nga pag-ulan-ulan. That's why, dapat, ang aton sa mga action magdalagid sang proteksyon sa lawas kay uso dan subong ang trangka suman kag sipon di kisa mapraning ikaw yung nagasipon ka wala ko pa na pang panimhotaw naubo ka wala ko pa nabura naman COVID malibog ang ulo mo di kisa psychological madala-dala na lang black and spread out sa lain sa pumatsyag alam magkalalapnan mo man ang iba niya miyembro sa imo sining nga pamilya. Kabudlay daan subong kaya do kalabanan nga kung may mga nega-positive na labanan gid natin syempre nga puli kaman may mga himata ka man sa inyo sining balay nga wala yan nagagawa pero ti malakdan isa sang COVID-19 bangod ikaw ang carrier say wala labot nilain ang imo sining nga pamatsyag
do masubuan ka kay COVID positive ka, mas masubuan ka nga may banuan mo nga ikaw ang nagdala sang virus sa inyo sini nga balay. So extra halong gid. Pagati subong sa gihapon, of course, ay kalima nga adlaw at sa nga filing sa COC bantayan pa naman karon pag tapak alas 8 kung sino naman ang madugang sa probinsya sa diri sa aton sini sa syudad sa Bacolod, subong man ang mga national post. Amo man na ginahulata sa aton sini nga mga ka-aksyon nga mapapile na sa COC ang ila sini nga mga ginasuportahan man nga kandidato. Kaway pa nga hindi nakaangay sa mga nagliligan ng mga eleksyon nga inay pangrason nga may mga mautas na kabuhi. Pero ti friendly competition na dapat akitadan man gusto magserbisyo sa publiko pero ibutang lang sa hindi man makatapak sa interest ng iban kundi basta halong-halong lang sa tanan man na oras. Kaya disbalik mo sa sila sa Bacolod, Fred, wala pa man maliwa sa mga pasahero nga salakyan aton sining mga kauturan ng mga tricycle drivers amo pa lang ang nagalagula sa aton sining mga balanon. Aton sining mga street cleaners nagahingagaw man syempre tinlo sa aton sining palibot kay kung mag-umpisa na pagbunok ng ulan mastak naman ang mga basura amo naman ang halilan sang baha ibasol naman sa ila, ibasol naman sa aton sining mga LGUs. Ang aton sining Libertad Public Market sa kahapon nakita naton din mismo nga ginapanghakot, ginapala na tong basura sa ginapala na sa taga-ITM ang basura bangod nga nagabukid na. Kay pasalamat kita sa hindi nasapakan nila kaga nakuha na para hindi na magduga pa sang dugang pang rason sang pagbaha din sa palibot sa syudad ng Bacolod. Pero watch out sa mga action, anong langgit, kaya durangan nato sa talong sa pag-inom sang MyCC, ang alkaline nga vitamin C, nag-educar na balance, kaya kung di nga pabakod sa ating immune system, inatak na mga infeksyon, ubusin kontrang kaso, TB, pneumonia, kaiban pa nga balatian. Ang MyCC, ang alkaline nga vitamin C, maniningan Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:11. Error subong ang Facebook naton, hindi kita makasulod no surigid sa aton sini mga kauturan siguro bangod sa malain nga panahon nag-error ang aton Facebook subong. Pero padayon kita ya nga magaserbisyo sa aton sini mga kauturan o kamusta maulanon mabagyuhon ang panahon. Sa una, dumduman ko sa buhi pang atong ginikanan, basta gani malain ang panahon, preparado na. Isa kadlaw antes, magtupa ang malain nga panahon, gapangumpran na to sa unang iloy ko, sa mga uga, kag iban pa. Itlog nga hindi ka na magwa, bala? Kung malain ang panahon, dumduman ko gito. Kung malain ang panahon niya, abre ka mo tinapada kag sutanghon. Tinapag kag sutanghon na ya primi, butan kamati sa bawan, ginasampawan pa na sa dahon balunggay, pagkatapos Bisaya gaginamos. Di kadamo kami katumbal sa una mo. Nya pangwala katumbal to, pugaan mo lang kalamunding, aporte sos, gabagos mo sa ulan, gapamalhas ka mo, sa kanamit sang Bisaya nga ginamos. Uy, katuyom sang iaagi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:13 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Na time las 4:15 na. Kadasigo, 81 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na, 88 dias na lang. Masaylo na kita sa tuig 2022, tuig sang eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa nga gatubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Morning na. Gabugtaw na ni. Si Judge Nap Diamante, kay Biti Lau sa Binalbagan, good morning. Kay Reubin Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo, gapangapin na ni. Kay Councilor Ronnie Torino sang Don Salvador Benedicto. Dira kay classmate ko Efren Pompirada sa Merkado sang Sumag. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, kamusta? Kay pare Erning Horilia. Si Ihado ko Richard kag Tuto sa Barangay 4. Galuto na kamo pamahaw nyo da. Morning da. May lang nga pagmonitor. Dira sa Agustin Family sa Kawayan. Sa kay si Boys, kamusta kamo? Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, GC Sindico, Munsing Syukon, si Joel Peridoda, si Roger Aguirre, si Lore Apurado, si Jobert Carion kay Mayor, kay Lorene Canson, kay Buniad Bincula, Baby Tan Baudugay, kami ulang magkinit na nayo, kay Engineer Narel Bantay,
kay Jerome Sulinap, kay Mark Chua. Kamusta na? Medyo lawig-lawig mga tinion kay gapahuay-huay kita may pandemya eh. Action Radio Philippine Standard Time las 4:18 na diri kita sa tikang sang panahon Tropical Depression Liane o kon Lani yara sa binisidad sang Panay Gulf kag padulong sa southern portion sang Panay Island. Ang sentro ni Tropical Depression Lani nakitaan sa baybayon sakop sang San Joaquin, Iloilo nga dala ang kabasbugon sang hangin nga nagadangat sa 45 kilometro tag sa kauras malapit sa sentro kag may pagmulumadlos nagalabot 55 kilometro tag sa kauras. Sa Luzon, ang southern portion sang Romblon, Kadidyukan, San Fernando, Magdiwang, Santa Maria, Udyungan, Alcantara, Peror, Luok, Santa Fe, San Jose. Ang southern portion sang Oriental Mindoro, Ruhas, Mansalay, Bulalakaw, Bungabung, southern portion sang Occidental Mindoro, sa Sablayan, Kalintaan, Rizal, San Jose, Magsaysay, northern portion sa Palawan, El Nido, Taytay, Dumaran, Araceli, upod ang Kalamian kag Cuyo Island sa muining ninbatakan sang signal. Sa Visayas, Capiz, Aklan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, kag northern kag central portion sang Negros Oriental, sa Baez City, Babinay City, Ubayawan, Basay City, sa Tanhay, Manhuyod, Bindoy, Ayungon, Tayasan, Himalalod, La Libertad, Siyudad sang Gihulngan, Valle Hermoso, kag Canlaon City. Kasarangan tubtob madamol ang pagtupa sa ulan ang babatyagan subong adlaw. Tubtubwas kabugusan sang Western kag Eastern Visayas kag Mimarupa. Kinalauman mag-iskirda o kung magabiya sa Philippine Area of Responsibility Silani sa adlaw sang Huwebes. Ti Martes subong, buwas may paabuton pa kita nga padayon nga pagtupa sang ulan sa Huwebes pa siya mapaalam sa pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time las 4:21. Hindi man katilingala kay kada tuig amo ginaya ang tikang sang panahon kada tuig hindi magdumo sa 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. So ambot silingon kada tuig, kung kada tuig nagasulod, may preparasyon na ang tagsa naton ka mga kauturan. Hindi niya malikawan mo. Nature na ya nga kada tuig hindi magdubo sa 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time las 4:21. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasimbangwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Oh, kamusta? Ang aton mga kauturan, ginapahibalo kamo dira sa mga baybayon, ining madamo bala sang mga nagatubo nga kalubihan, halong kamo sa mga kakahuyan. Kay base kung padayon nga pagtupa sa ulan, sige-sige nga pagtupa sa ulan, nagahumok ang duta. So kung masyado kabugat sa kahoy, may posibilidad nga matumba ini siya. So, kinanglan kung may mga kahoy nga dalagko sa tupad balay o ara lubiman, halong-halong lang, no? Halong lang, kay hindi natin mapaktan basi bala kung humugpaa sina, kag matupan ang aton mga balay, kabay pa hindi lang, ay kabudlay kag kadelikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28
28 na COVID. Kamusta? Naglabot na sa 132,789 ang kaso sa COVID sa Western Visayas matapos na dugangan sa 548. Nadugangan ang Negros Occidental sang 265. Ginsundan sang Bacolod City, 134. Probinsya sang Iloilo, 99. Siyudad sang Iloilo, 41. Guimaras, 5. Kag Antique, 4. Naglabot naman sa 113,444 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 767 kag 13. Ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 3,068. Samtang 16,246 ang aktibo nga kaso sang virus sa Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29. Wala untat no? Hala, sige, may mataas, may manubo. Depende sa paghalong sang aton sini mga kauturan. May mga problema kita. Gainasod-asod, may bagyo, may COVID, may bagyo sa taas presyo sang gatong. Amak mo 2 pesos. Pwerte ng patong, amo na silang kahapon, dapat nagtugong na kamo sang gatong kay nag-ibwal naman ang presyo. So, dulubli ang aton problema. Ginahanusan kita sang bagyo, nagbagyo pa ang presyo sang krudo kag gasolina, may ara pa COVID, may ara pa kung kaysa padayon, adlaw-adlaw halos kada semana, may pag-uyog sa duta, linog, kag iban pa. Ginapotakti kita sang mga kalamidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Abi, relax sa mga naida. Kay ma-relax man ako dire, mahatag kita na isang mga program, paid program, para sa aton mga kauturan. Okay lang? Balikan ko kamo pagkatapos sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkahintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita
ta magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayapan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
sa gihapon kita magapadayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Balik kita sa pagserbisyo. Baw karon nga adlaw ang pagfile sang COC sang grupo ni anay Congressman Albi Benitez. Aber, mabalaan ta na karon kon sino ang 12 ka mga konsehal plus vice mayor. Buwas amo man ang pagfile sang COC sang grupo Progreso sa pagpanguna ni Mayor Bing Leonardia Porte. Gabaguspos daw bagyo ang inkwentuhanay sa siyudad sang Bacolod. Balantayan niya ang siyudad sa Bacolod. Amo ning pinakainit nga eleksyon nga mahimo magluntad sa siyudad sa masunod nga tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na ang filing sang Certificate of Candidacy para sa eleksyon 2022 suno sa Kapulisan Mataway Orderly. Amo ning ginpalayag ni PNP Chief Police General Guillermo Ilizar, silinya padayon nangin mabinantayon ang kapulisan hasta matapos ang filing sa Oktubre 8. So, siling ni Ilizar matawhay. Masyado kalinong. Wala sa kung anuman nga mga nagkalatabo dalagko nga mga insidente may angot sa filing sang Certificate of Candidacy. Nagasalig si Ilizar nga mangin mataway ini kag orderly hasta matapos sa sa 8. Kabay pa nga wala sang kon anuman nga mga gumuntang nga magluntad, nagliligad nga tinuig pasulod ang eleksyon. Sos patay pay mo nga mga kandidato gakatumba lang. Amo na nagkalatabo subong gapasulod kita ti malayo-layo pa. Sunod nga tuig pa sa bulan sang Mayo ang eleksyon. Filing pa lang subong. So mga kandidato padayo na nga nagapanawag cellphone pangamusta diri pangamusta dito. Lain na subong ang kampanya mo, lain sa una nga pwede kaya kahantuhan kumbat, pwede ka kapangamusta, subong hindi na pwede, bangod may COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46, samtang siling ni Presidente Rodrigo Duterte siling niya, hustong desisyon ko nga magretiro sa politika. Galalain ang iban niya nga mga kaalyado. Ang iban gana nga daw mag-file, daw hindi man. Kaya gasalig sila nga kun ara si Presidente Rodrigo Duterte, siling niya daw mayad gawa. Di galing, nagretiro. In cambio, inupda niya pa, si Senador Bungo, nag-file sang iya COC sa pagka-vice presidente. Ining uluwadyog ni daw kapanimaho ako malangsa. Kung sabagay, madamo pa ang magailis-ilis hasta pa sa Nobyembre 15 ang substitusyon. So panilagan ta ang politika. Pagkatapos pitsa 15 makasiling na kita nga amo na ni. Largada na ni. Amo na ni nga mga personalidad ang mga iningkwentuhanay. Damo-damo, no? Daw lagi planong oposisyon nga mag-isa kontra sa administrasyon. Daw masig-masig ini sila. Kung sa bagay, ang kada isa may pursa man na. May pursa kag Manny man, si Manny Pacquiao. Pursado man, si Ping Lacson. Grabe man, nga suno sa report si Isko Moreno, daw kandidato man sang kano. So ambot silingon, porte, ka mga baskog, si Bongbong Marcos lupit man sa inganiban kag kwarta. Si Leni Robredo hasta subong wala pa ka-deklarar kung madalagan siya o kung hindi. Kinanglan mas temprano deklarar na siya kay base bala kung pagdeklarar ya mamilag-pilag na ang mga bumuluto kay man ang iban na kompromiso na. Ang iban nakahatag na sang ila desisyon kung sino nga grupo sila magaupod
sa anuman nga partido politikal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Aga pa simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadaan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 nagasaka sa apat ka individual kuno ang nagfile sang Certificate of Candidacy o kun COC para sa pagkakonsihal sa siyudad sa Bacolod. Lunes ang aga nagfile sang COC si Attorney Mark Steven Mayo. Si Mayo ang bata ni punong barangay Diosdado Mayo sa barangay 22. Siya ang technical staff ni Congressman Greg Gasataya humalin sang tuig 2015 kag anay iski chairman sang barangay 22. Naggraduar si Mayo sa Negros Occidental High School sang tuig 2011. Nagkuha sang kurso Political Science sa University of St. Lasal kag nagkuha sang abogasiya tubtob nangin abogado sang tuig 2019. Siling ni Mayo, nagdesisyon ini nga magpapili konsihal para makahatag sang bag-o nga mga ideya sa konsiho. Ilabi na sa mangin krusyal ang masunod nga 2 tubtob 3 katuig sa pag-recover sang syudad sa pandemic. Ginaduso man ni Mayo ang maayong partnership sa tunga sang konsiho kag kalatapan sang kongresista sa mga programa kag proyekto nga suportado sang local legislation. Ginklaro ni Mayo nga mangin neutral nga kandidato ini kag wala sang grupo nga pagaupdan sa tuig 2022. Samtang si Congressman Greg Gasataya neutral man. Tiyan mo ini sila mangin neutral, wala iya sang partido politikal magapapili sa siyudad sa Bacolod. Ini si Attorney Mark Steven Mayo. Good luck. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo,
dampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agad pa simbanwa, mabugnaw na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Wow, 5 ka pulis na samara, no? Igo kakilat. Porte, no? Amo nang ko magkilat gani, halonggid. Oy, mabulubog na wa panahon, kapi-kapi kamo, Dr. Alfred's Green Coffee, ang inyo sini
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:05 na. Dire kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, Gobernador Lacson ginpamunuan na paghatag sang 1.1 milyones nga benepisyo insurance. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Pinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May 1.1 milyon pesos nga balor sa nga insurance benefits ang ginapanagtag sang gobyerno provinsyal sa nga Negros Occidental paagi sa kaya Governor Bong Lacson kahapon sa lobby sang Provincial Capitol Building. Ang mga benepisyaryo ni amo ang pamilya sang mga nagkalabatay nga barangay tanods, officials kag employees kag pati na mga health workers nga na-enroll sa barangay insurance program sang gobyerno provinsyal. Ang mga benepisyaryo halin sa Banwa sang Calatrava, Manapla, Ibi Magalona, Morcia, Valladolid, San Enrique, Binalbagan, Isabela, Moises Padilla, Hinubaan, Pontevedra, kag mga sunod sang Sagay, Cadiz, Victorias, kag La Carlota. Yan ang aktibidad ang ginpatagayon paagi sa Special Programs and Concerns Division sa idalom ni Engineer Jose Maria Amogod. Yari malipot ng mensahe ni Governor Bong Lacson. Ini-insurance na inyo gini, makabulig man sa inyo sitwasyon sa buhay. Okay? So, belated condolence sa inyong pamilya and I hope na halong lang kita. Medyo magugay pa rin si COVID, ang lahi nga si Delta pag inisubuhan nagsulod sa probinsya ta. Sige lang, no? Hindi mo pwede arangan ito sa balay. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon
amo nga bukol sa lawas, abyan, tunawa. Recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 6-17 una nga bula size kag 17 second draw 22-24 ikaduha nga bula resulta 22 kag 24 third draw ikatatlo nga bula 10-32 ikatatlo nga bula resulta 10 kag 32. Rikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Jackpot 43 milyones 28,590. Kombinasyon in any order 3, 16, 38, 29, 55, 26. Resulta sang 655 3, 16, 38, 29, 55 kag 26. Sa ilo kita 645 ang jackpot 8 milyones 910,000. Kombinasyon in any order 34, 22, 6, 38, 2, 19. Resulta sang 645 34, 22, 6, 38, 2 kag 19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. May pamangkot lang ako sa inyo. May asma bala kamo. Wala untat nga pag-ubo. Baunaw ga pinagusto lang sila ba sa pagkanamuda mo basi maglabot 20 kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Mao ang pila ka mga cabinet secretary nag-resign kay mapapili senador. Isa na ang DPWH nga si Mark Villar, nag-resign kay
mapapili senador. Damo ni sila. Ang iban nga kabinete medyo nag-ulo atras jutay pagkatapos nagdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte nga ini siya mag-retiro na sa politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Dire kita, balita naton, Congressman Gasataya, hulaton ng pag-file COC sang iban pa nga kandidato angot sa mangin deklarasyon nga mangin neutral sa tanan. Detalye siniupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Again, pahayag ni Congressman Greg Gasataya nga iya hulaton nga mag-file sang Certificate of Candidacy ang iban nga mga may plano nga magpapili man sa 2022 elections sa ining sabat ni Gasataya sang ginpamangkot kun bala mangin neutral man sa vice alcalde nga posisyon. Kung madumduman una nga ginpahayag sang kongresista nga mangin neutral ini ilabi na sa pagka-alcalde nga posisyon kasunod parehas niya nga maninoy sa kasal sa day Mayor Bing Leonardia kag anay Congressman Albi Benitez. Ginpahayag man sang kongresista nga ang kada isa ang may kinamatarong kagdiretso nga magdesisyon ini matapos ang anunsyo man ni former City Councilor kag GP Member Attorney Cesar Distrito nga bangin running mate o kan Vice Mayor ni Benitez sa masunod nga eleksyon. Same as sa Vice Mayor kung neutral na. Well, wala pa man makafile tanan no? So, wala tunta ko yung mga outcomes sina. No? But, ina nga mga butang lang taon tayo the next coming days. Dapat yan si Congressman Greg Gasataya. Santon Plus Gold Back Action, padayunon lang naton nga babasugo ng aton nga lawas. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid ako.